Sa number 9, ang sales sa Bacolod Chicken Inasal Festival ang nagsaka kung ikumpara sa nagligad nga tuig. Nagdangat sa masobra sa 3.2 million pesos ang benta sa mga vendors nga nakigbahin sa tatlo ka adlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival 2026. Ini ang mas mataas ang 39% kung ikumpara sa masobra 2.3 million pesos nga sales sang festival sa tinalikdan nga tuig nga ginhiwat sa sulod sang 5 ka adlaw. Sunod sa kay Councilor Celia Flor, pamuno sang BCIF Committee, dako ang bulig sang nasambit nga festival sa mga vendors ilabi na sa mga nagabaligya sang inasal. Sa sa ila record, sa tatlo ka festival venues, 80-90% sa mga stalls ang nagabaligya gid sang chicken inasal nga ginapabugal sa syudad. Dugang pasang konsihal, sa ila obserbasyon, nagadamo ang festival goers kada tuig. Rason nga nagasalig man ini nga sa masulod nga Chicken Inasal Festival, mas makabenepisyo pagila mga inasal vendors na narisari nga mga aktibidad ang inpatigayon sa sulod sang tatlo ka adlaw nga selebrasyon. Kag nangin highlight diri ang kadalagaan sa Barangay Granada sa Bacolod Chicken Inasal Festival, arena dance competition sang Sabado sa The Upper East sa Bacolod World. Taman sa maski sa income siguro dira nato makita nga nag-increase pagid no ang attendance. Damo gito ako naka-attend ako sang dira sa may Mega World sang parade kag sang street dance. Ang iban ganito nagreklamo nga kagutok-gutok gid no. So amo na nga mas makasiling ko even sa Ayala kay nakalibot man ko kag sa SM damo gid man ang goers nato ng festival goers. So nalipay kita sa na hopefully next year ma-expand pa gid nato ang pag-imbitar kag base may mga guest na kita from outside Bacolod.